sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Una sa balita, una sa aksyon! Action Radio Philippine Standard Time alas 6:12 kagaron sa detalye na sa mga balita lokal. Ginakabig ni Bacolod City Administrator M. Ang isa ka maayo nga development para sa pag-away kontra COVID-19 ang ginhimo nga pagpatukod sang The Doctors Hospital Incorporated sang labing unang RT-PCR laboratorio kon COVID-19 lab sa syudad sa Bacolod. Suno kay ang ini ang pinakauna COVID-19 modular biosafety laboratory nga napatukod sa guwasang Metro Manila ag ginakabig solusyon sa problema sang syudad kag Negros Occidental. Ang sa atrasado nga pagpagwa sang resulta sa mga swab sample nga ginapadala pa sa Iloilo. Suno kay ang napatukod sa ngabong nga hospital ang laboratorio pagi sa bulig sa isa ka pribado nga kumbuyuhan kag ginalauman nga makaumpisa na sang ila operasyon sa madali nga panahon. First PCR lab in Negros Island. So, but Yes. approve na gini siya sa DOH? At Yes, that's right. Turnover the lab sa Doctors Hospital. And operational siya in a week's time. Pero kompleto na. Dapat yan si Bacolod City Administrator M. Ang. Samtang mapilitan ang lokal nga panguluhan sang syudad sa Bacolod nga tunggutan na lamang nga magdiretso pauli sila tagsag ka mga puluyan ang mga returning residents in kaso nga hindi na maakomodar o makontrolar ang kadamuon sang ilang numero nga nagapauli sa Bacolod City. Ginpahayag ni City Councilor Renicito Noverong chairman sang Quarantine Action Team ini nga mga posibilidad ang iya ginalantaw sa palaabuton ilabinakon padayunon or dayunon pa sang DepEd
Ang plano sini nga pagbukas sang klase sa mabot nga Agosto 24. Suno kay Novero tubtob Hunyo 30 na lamang ila paggamit sa mga pampubliko nga buluthuan bilang quarantine facilities. Base man sa ginpermahan nga Memorandum of Agreement. Suno sa konsehal, magluwas nga wala pa sang pribado nga lugar nga nakita ng syudad. Problema man sang lokal nga panguluhan sa Bacolod kung paano ipatuman ang strikto nga regulasyon. Nabala ka man si Novero sa posible paglala sang problema sa COVID-19 sa palabuton. In kaso gidman matabo ang amo nga mga senaryo. Mga June, sugod na ni sila sang ila brigada eskwela kag sang ila tani enrollment. So, kung magbukas man ang klase by August 24, by July 1, matalang-talang naman ti mangita sang aton quarantine centers sa aton mga returning Bacolod non-resident. Dapat yan si Bacolod City Councilor Renesito Novero ang chairman sang Quarantine Center Action Team sang syudad sang Bacolod. Sa iban nga balita lokal, aminado ang Bacolod City Police Office o kon BCPO nga may kabudayan sila sa pag-imbestigar sa kaso nga pagpatay sa negosyante nga si Roland Tana. Suno kay Police Lieutenant Colonel Ariel Picong, spokesperson sang BCPO, wala sang testigo nga nagpangisog sa paghatag sang iya nakita sa pagtiro sa biktima. Wala man sang CCTV sa balaligyaan ni Tana sa diin siya gintiro sa isa ka persona gamit ang kalibre 45. Sulo kay Pico, naintindihan nila ang sitwasyon sang pamilya Tan. Rason nga wala pagid ini may istorya sang investigadora. Gin-cremate ang bangkay sang biktima nga wala na ma-autopsy. 3 kadlaw nakaligan sang ginpatay si Roland Tan apang wala pa makilala tubtob karon ang 3 ka mga suspect nga naghimo sang krimen. Ang negosyo pagtumot nga may kaakig kag droga ang pilalamang sa maanggulo nga ginalantaw sang police station number 4 sa motibo sang krimen. Huwebes sang hapon sang gintiro sa tubangan siya baligyaan si Tan sa Maynara Street, Barangay Villamonte, Ciudad sa Bacolod. Sang hanaini nga magsakay sa iya nga salakyan. Medyo may kadulayan kita sa pagsulbar kung mga wala kita at isang ebidensya na mali. Maka-approve sa mga maski cartographic sketch, special sketch kay ina nga mga area, ina nga business establishment, wala matagakamerik sa mga CCTV. At kung may harapan mga testigo, wala pa nagkakopera at pagkasubong. Dapat yan si Lieutenant Colonel Ariel Picong, spokesperson na sang BCPO. Sa dugang pang balita lokal, missing pa sa gihapon ng saka mananagat matapos ginaligara aksidente nga nahulog sa ginasakyan nga pump boat matapos bonggoan sang cargo vessel sa baybayon nga sakop sang Banwa sang Ahoy, probinsya sang Iloilo, gabi sang Mayo 22. Ginpahayag ni Philippine Coast Guard kon PCG Negros Occidental Commander Jensen Benjamin. Biyernes sang gabi sang nagsugod sa pagpanagat Nanay Agustin Flores sa 36 anyos sa Marlon Adige, senior 42 anyos sa inalunsay residente sang Sitio Pasil, Barangay 6A sa may syudad sang Victorias. Sa inisyal nga investigasyon, ginpahayag ni Benjamin nga ginaligar na bunggoan sa isa ka cargo vessel ang sakayan pandagat Nanday Flora. Aksidente nga nahulog si Adige samtang nakapangapyot naman sa sakayan si Flor. Kag naluwas ang kaugalingon kag nakabalik na sa Victoria stak na launa sang kagahon. Si Flor nakangkon sang pila sa agtanga. Ginpahayag ni Benjamin mahimo wala makita sang cargo vessel ang sakayan bangod nga wala inisang suga kag madulom ang palibot. Ang baybayon kung sa din nagluntad ang aksidente amo ang lugar kung sa din masami nagalabay man ang mga dalagko nga salakyan o kon barko padulong Manila. Sa karon nagapadayon pa ang search and rescue operation sa otoridad. Kag nagpakig-angot naman si Benjamin sila counterpart sa Iloilo. Sa Grumatalapangdan sang passing vessel, no, unidentified passing vessel. So nabungguan, no, nasagi gamay ang ilang sakayan. Ang isa niya nagano na hulog siya na wala na siya makita sa niya upod. Dapat yan si Philippine Coast Guard Negros Occidental Commander Jensen Benjamin. Samtang sa katapusan nga balita lokal, hindi makaumpisa proseso sa ikaduwa nga tranche sang Social Amelioration Program o KONSAP ang DSWD kung hindi matapos sang tanan nga mga LGUs o kon local government units sa rehiyon ang payout distribution. Yan ang ginipahayag ni DSWD Region 6 Director Maria Evelyn Macapobre. Suno kay Macapobre, malawig na ang mga tinion nga ginhatag sa mga LGU sa good matapos ang payout.
sang 6,000 pesos nga emergency cash assistance. Nagalaw ang mga regional director nga makompleto na sang kabugusan nga 133 ka mga LGU sa Western Visayas ang distribusyon buwas nga daw Mayo 24. Sunod kay makapobre, kinahanglan pa sang DSWD nga i-validate ang listahan sa mga paid beneficiaries antas iproseso ang ikaduwa nga SUP distribution. Sa record sang DSWD Region 6 as of May 21, 98 sa 133 ka mga LGUs ang nakatapos na sang pagpanagtaga kag 67 sa Mayni ang nakasumeter na sang liquidation report. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa Desin Web Action Radio Philippine Standard Time ang detalye sa mga balita lokal ginadulong sa inyo sang DTX 500. Sa imo pag-exercise hini maglipat nga mag-detoxify o gali ang pag-inom sang DTX 500. Bawon ang DTX 500 ang nagatino sang imo nga dugo nagasilhig sang mga impurities kag toxin sa imo nga atay. Ini man nagabulig panubos sa mga blood sugar bangon sa organic compounds nga vicin, charantin kag polypeptide. Gani sa mga ka-aksyon naton may mga mataas nga kolesterol, mataas nga blood sugar bangod sang diabetes mag DTX 500 capsule. Sa kada adlaw ang produkto nga DTX 500 ang pwede na ma-order online kag ma-deliver sa inyong nga balay. Magbisita lamang sa www.kalusuganyan.ph or pwede man i-check ang Kalusugan Yan Facebook page. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sang mga balita nasyonal pagkatapos gid lamang sini. 168 Bantay ka. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bakulong yung kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon. Una sa balita, una sa aksyon.
Lasay sa 23 Aksyon Radio Philippine Standard Time kagaron sa detalye na sang balita nasyonal. Nag-file si Senator Sonny Angara sang Senate bill nga tuyo nga ipaidalom sa COVID-19 testing ang mga persona nga magabalik sa trabaho nga nalakip sa vulnerable sectors. Sa idalom sang Senate Bill 1535 ginaduso ni Angara nga ang mga tawo nga may medical conditions kang isang diabetes, hypertension, pulmonary diseases, cancer, renal failure nagabusong, tigulang, obese kag immunocompromised ang dapat i-prioridad nga ipaidalom sa RT-PCR test. Nasaad man sa proposed bill nga dapat i-prioridad man sa COVID-19 testing ang mga healthcare workers, food handlers, factory workers, security guards kag drivers, embalmers, uniform personnel, media personnel, barangay health workers kag iban pa. Suno kay Angara ang mga persona nga gikan abroad lakip na mga foreign nationals ang dapat man magpaidalom sa COVID-19 testing. Suno sa senador nagalaom ini nga ang PhilHealth amo ang maga-cover sang kalabanan o kun ang tanan nga bayad sang testing, samtang mga foreigners naman ang magabayad sang ilang nga testing. Nasaad man sa hagna ang paghatag sang emergency pandemic leave para sa mga empleyado nga magapaidalom sa quarantine o kun pagbulong matapos nga mag-positibo sa virus. Samtang nagmando ang Malacanang sa National IATF nga ilakip ang dugang 5 kamilyon nga pamilya nga makabaton sa emergency cash aid sa gobyerno. Ini ang base sa memorandum na petsahan Mayo 22 kag permado ni Executive Secretary Salvador Majaldea. Nasaad sa memorandum nga ginamanduan ang National IATF nga ilakip ang 5 kamilyon nga eligible households para sa ikaduhang tranche sang Social Amelioration Program o kon mga pamilya nga wala nakabaton sang ayuda sa first tranche. Ang 12 million beneficiaries naman ang gikan sa mga lugar nga ginpaidalom sa ECQ. Suno kay Majaldea, posible man nga ma-qualify ang mga lugar nga may ginapatuman nga strikto nga lockdown protocol kag ang mga pamilya nga residente sang lugar nga ginhalugan na ang restrictions. Ginmanduan man ang DSWD, DICT kag National Privacy Commission nga padasigon ng paghimo sang online portal nga makitaan ang listahan sa mga beneficiaryo sang emergency cash assistance. Una sa balita, una sa aksyon. Sa katapusan nga balita nasyonal, gindakop ang isa ka abogado sa isa ka checkpoint sa Makati matapos nga naglabay sa fast lane nga para lamang sa mga frontliners ng COVID-19. Ang gindakop ang isa ka 53 anyos nga abogado nga lalaki nga residente sa Ayala, Alabang sa Muntinlupa. Ang abogado ang nagadrive nga wala man sang lisensya. Sunod sa arresting officer nga si Police Corporal Jefferson Boles, nagabantay ang mga pulis sa isa ka quarantine control point sa Osmeña Highway sa Makati sang Biyernes ng gabi. Sanggin pauntat nila ang isa ka pribado nga salakyan nga naglabay sa fast lane para sa inspection. Sanggin pamangkot ang driver wala inisang may mapakita nga ID gikan sa IATF nga nagapamatuod nga isa siya ka frontliner kag pwede makalabay sa fast lane. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippines Standard Time, alas 6:27. Detalye sa balita international, sports kag entertainment. Pagtapos gilamang sining. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe.
Radyo. Pagkulong kag negosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Madayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 31 aksyon na Radio Philippine Standard Time kagaron sa Itali na sa Balita International. Naglamot na sa masobra 5.3 million ang COVID-19 cases sa bugos nga kalibutan. Sa pinakaulihing nga tali, mayroon na sang 5,303,992 COVID-19 cases sa nagkalilain nga mga pungsod. Nagapanguna sa gihapon sa may pinakadamong kaso sang COVID ang Estados Unidos nga mayroon sang 1,645,094 cases. Nagasunod ang Brazil nga may 332,382. Ikatatlo ang Russia nga may 326,448. Kag ikaapat ang Spain nga may 281,904. Sa kabugusan, ang death toll sa COVID-19 ang nagsaka na sa 240,003. Samtang 2,158,562 naman ang nakarecover sa COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon. Kag sa aton nga sports balita, gindala sa hospital si NBA Hall of Famer Patrick Ewing kagkaroon pamuno sang basketball coach sa Georgetown University bangod sa COVID-19. Ini ang gin-confirm ni Ewing sa 57 anyos sa Twitter matapos ginag-positibo ini sa virus. Ginapangabay ni Ewing o konsang New York Knicks icon ang tanan nga maghalong kag atipanon ang kaugalingon. Nagpasalamat man ini sa mga healthcare workers kag tanan nga yara sa frontline sa pakig-away kontra COVID-19. Si Ewing ang miyembro sang 1992 Olympic gold medal winning Dream Team kag nagdaugman sang Olympic gold medal sang 1984 kag naghampang sang 17 ka season sa NBA. Una sa balita, una sa aksyon. Kag sa ito naman nga showbiz balita, formal nga nag-file sang kaso si Arnel Ignacio batok sa singer-actress nga si Mystica bangod sa pagbuyayaw sini kay Presidente Rodrigo Duterte. Tatlo ka magkasang gin-file sa TV host batok kay Mystica lakip ng cyber libel, inciting to sedition kag pagbailar sang bayanihan to heal as one act. Suno kay Ignacio, nagapamersonal na si Mystica bisan nga nagapanawagan ini nga pahalinon ang presidente sa iya mga vlogs. Tinanikdan nga Abril sang nagwa kag nag-viral ang video ni Mystica nga nagapakamalaot sa Duterte administration
nga ginaligara na paslawan nga masolusyonan ang COVID-19 crisis sa Pilipinas. Si Misika nagpangayo na sadto sang pasaylo sa pagpakamalaot sa presidente kag iya ginpahayag nga luyag lamang niya nga ipabutyag ang iya nga frustration sa batok sa gobyerno. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 34 aksyon na Radio Philippine Standard Time. Inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Sabado, Mayo 23, tuig 2020. Sa liwat akong inyong atag balita Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon